basically triggers your gallbladder to release bile. Wala yung ginapa-release bile ni D3 Bio, no? Nga kay ang MCT siya doesn't need bile to be absorbed sa aton lawas. That's why less ang stress sa imo hormone producing glands, no? Less man ang stress ang lawas to produce energy. Nga it only takes 3 steps to produce energy from medium-chain triglycerides compared to long-chain triglycerides na 28 steps. That's why energized ka dayon. Biskan ikaw, gajita, basta D3 Bio ka lang. So, lain gid kung adlaw-adlaw ka ginom D3 Bio. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayo gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sa
Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip nyo oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras ang builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong na sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C. Kag subuman ginadulong sa inyo sang Extend Food Supplement for Men kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
Night Watch. June Alojado. Kapulot. K5. Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado. Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Kalabol kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaliwat may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. At sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island. Sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Na sa aton nga mga tagparamati sa aton mga kauturan nga mga OFWs. Sa mga tagsa ka mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. Ayong gabi gid sa inyo tanan-tanan. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagan. Diri sa palatuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagan. Iwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day. Ang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init sa kag mga nagabalingaso nga mga issues. Aton pagatalakayon para sa subo nga gabi diri sa aton nga pagpangalagan. Kinaandan ang ikaw man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ang kanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Ricoyo. Podman sa aton nga piloto K5 Ramiro Pali. Tama ikaw po man naton karon mga balita magka-information halin sa iban pa naton nga mga K5 reporter. Pod naman sa K5 Jenny Kauyo na nagikan sa Iloilo City Hall. Mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante sa Provincial Capitol. And mga natipon man nga mga balita kag information nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Napila karon ka mga dalagko man nga mga balita national kag international. Mga breaking news nagikan sa aton nga news center po naton K5 Sunny Punay and K5 Alera Joy Apin. Sa kinahanglan po naton diri sa technical side partner naton sa Master Control K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Kapulot naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton karon nga today is a Tuesday, June 24, 2025. Ala ko nga damo narigo gina sa may barangay San Juan gabi na siya na isla tubig kay Taglis barangay San Juan di Bautista di Bautisong siya hanay tubig mga K5 no? Happy fiesta sa mga taga barangay San Juan, happy fiesta sa mga mga nagahiwat sa ila sini nga kapiestahan mo sa especially kung ang ila sini nga patron mga K5 sini nga patron amo si San Juan di Bautista. Sa
sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamatero, happy fiesta lang sa inyo tananda sa mga taga-barangay San Juanda, happy fiesta man. Ag iban pagid nga mga kabanwahanan, iban pagid nga mga barangay nga mga nagahiwa sila ka fiestahan sa San Juan de Bautista. Happy fiesta lang sa inyo. Kamusta na kamo dira sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta na kamo sa mga kauturan naton? Wala pili, bata tigulang, matambok, maniwang, dalaga, sultiro, laon balo kag mga binayaan. Labi na ang mga binayaan nga amon ni ka K5 Andre nga ginakakunyagan. Basta gani mga binayaan, amon ina ni ka K5 Andre nga ginakakunyagan. Ang mga balo, amon naman ang amon nga mga paborito. Ay aragay, ay kalain. Kamusta na nga ton tanan-tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalamati nga mga naga pulaw-pulaw pa subong nga gabi. Ay labi na sa tanan nga mga taxi drivers ngayong gabi gid. Labi na sa mga miyembro sang taxi patrollers. A5 News FM taxi patrollers ngayong gabi sa inyo. Nga mga taxi drivers nga naga-monitor man subong nga gabi sa ato sini nga pagpangalagad kag subong man sa ato sini nga mga kauturan nga mga nagapamati na sa mga security guard ano pa mga nagapulaw subong nga gabi mga nagatrabaho sa tion sa kagabihon mga nurse, mga doktor, mga tinda, mga call center agent, mga butanan. Wala ko dahil alabot sa mga ulibadon. Sa tanan-tanan man nga mga ano pagin man mga teachers nato na kag mga estudyante nga nagapulaw-pulaw sa tion sa kagabihon. Kayong gabi sa inyo tanan. Kag sa mga sa mga sidewalk vendors, sa mga restaurant, sa mga 24/7 nga mga stores. May gabi nag-tune in diri sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 88.7 K5 News FM Iloilo sa 88.7 kilohertz. Ang gabi gid sa inyo tanan-tanan kag sino pa ang aton galing nga mga tagpalamati mas especially ang tanan-tanan nga mga miyembro sang June Kapulot Fans Club International mayang gabi gid napamunuan na sila ni sang mga hari-hari nga mga ihada ko sila ni Berna Salvilla, sila ni Ria Capana, sila ni Laila Altilio Hiroche, sila ni Christian Gardose, Dindin de los Santos, sino pa da sila ni Switzil Duterte. Namo ni sila din mga Dairo Simpas, sino pagid jane Ivan, tanan-tanan nga mga miyembro sa June Kapulot Fans Club International. Jenny Halyorina mayang gabi man, Christine Buhat Gardose, Laila Altilio Hiroche, si Inday Tubiza mayang gabi man. Iban nga mga miyembro sa June Kapulot Fans Club International nga ari diri sa Iloilo. Ari diri nagagaw lang sila ni Tita Bibing Dadibas. Si Pork Chop 91, sila ni Hazel Mayer. Mayong gabi, madam. At sa iban pagin nato sini nga mga kauturan mga miyembro sa June Kapulot Fans Club International. Laila Binyas pagali. Para pa si Adaw. Tanan nga mga miyembro da mayong gabi. Kag sa tanan nga mga OFW nga nagamonitor man diri sa ato sini nga pagpangalagad. Mayong gabi man sa inyo tanan-tanan. Sa sini nga mga tinion mga ka-K5. Sa aton karon nga mga pila na ka mga headlines, mga dalagko na nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong gabi. Sa aton karon nga mga balita nasyonal kag balita internasyonal. Ang mga headlines sa balita nasyonal kag balita internasyonal. Ano karon ang mga ang mga
balita naton sa balita internasyonal bawang ginalaangan-angan sang tanan-tanan. Ini may kang tanan mga ka-K5 sang gira bla. Kundi naghinang katanay na to. Naghambal na to si Kwan. Gambal na to si President Donald Trump sang USA. Kaya inugay nyo kami sila sang garit-garit ha. Inyo kami sagil sang pahog-pahog. Kaya kaway kami nasilaw sa inyo. Sila nga to sa China kag sa Russia. Sila nga kung magpasimuno sila nga ang pungsod Amerika. Sang kalinungan sa pangkabilugan. Sila nga safety sila nga ang tanan-tanan. Basta ang Amerika mo magpasimuno sila nga safety gini siyang pangkabilugan. Ha? Sila nga ginakuan kamo. Yan nagakuan kami, nagalantaw kami sang inyo subong nga ginahimo. Mga ka-K5 kaling kayong iban sinidirite magluwas lang gid nga aton sining nga ma-confirm may mga nagaguluwa sa mga social media nga mga fake news. Sabi mong kuno abi nagira naman ang kwan, nagira ang Amerika kag ang Iran, nagginbomba na to sa Amerika ang Iran. Wala pa. Wala pa K5 Andre, wala pa. Why pa nag-intra ang Amerika sa Iran? Why pa sila nagiraya sa Iran? Why pa mga ka-K5? So sa latest nga balita, may nakuha kita nga informasyon mga ka-K5 nga ang report ka informasyon din pahayag sining damlagid lamang nga daw nagsugtanay na kuno nagsugtanay na ang Ukraine kag ang Israel ang ginatawag naton mga ka-K5 nga ceasefire. Kapag kita nga ceasefire bo silingon ti untat anay linok panay untat anay binalbalanay untat anay gira ceasefire mo. Matapos ang 12 ka adlaw nga kwan 12 ka adlaw nga gira tapos nagpahuway-huway sa sulod sang 12 ka oras. Pagkatapos ang pagpahuway sang 12 ka oras nga waylok panay nga ka-K5 nagkuan dayon sugtanay nagkasugot ang duha mga ka-K5 nagkasugot ang duha nga mag-ceasefire anay ang Israel kag ang Iran. Amo ning panasayon kag amo ning pahayag kag ginpagawa nga statement sa United States of America na nagsugtanay na ini ang duha nga mag-ceasefire anay. Damo na sa mga ginhalitan nyo nga mga pumuluyo nyo, nag-ceasefire pa kamo. Dapuga. Tawa nyo bilang halit yung ginimo nyo sa mga pumuluyo nyo. Kira yan. Damo na sa mga pumuluyo naton, sa mga pumuluyo sa Israel kag sa mga pumuluyo sa Iran nga nagapangabay nga kung pwede tapuso ng gira. Iba nagsararaka na to sa bukid. Iba nagparanago na to sa desierto. Nagralagaw na sa desierto. Mga ka-K5 para lamang nga makapalagyo sa gira kaya ang ginapuntariya nga ikuon sa mga atomic bomb kag sa mga missile sang tagsa-tagsa ka mga pungsod among ila sining nga mga kwan ang ila sining nga mga facilities katulad sang ila sining nga mga mga armory ila sining nga mga ang ila nga mga plantation sang bomba kag kwan kag mga inang rocket kag ang ila sining nga mga missile di kaidra man nila pamutang na dapit sila sining lugar malapit-lapit sa ilang pungsod. Ito sila gabinombahan ay kadalahi kang iban nga mga structures mga ka-K5 nagakadalahi. Damo-damo naman mga ka-K5 sa mga ulobrahon nga mga building nga nagkalawasak nga pirangwasdak sang sining 12 ka adlaw nga sige-sige nga gira sang duha ka mga pungsod nga ini. Tapos subong nagkasugtanay na kuno sila nga ceasefire ti Mayo Kundin pato nga nagsaka ng presyo sang petroleum products diri sa amon sa Pilipinas ang pag-untat yung mga yuri kaka kamo. Mainit gani ko pinadalaan ta kamo da aswang kag mga multo. Kamo ipagira sa inyo da. Nga salawayon sa inyo nga. Hindi pwede may istoryahan nga tinirhay ka mo. Ama. Mga lapit-lapit lang mo di sa pinang-usap kung nagkaroon inyo nga mga missile na. Abaw. Kita sinama komentaryo pero kung ara na gani sus nano yung kurong tanong.
Perte siguro ang kulbay. Ka-K5, no? Seriously speaking, mga ka-K5, dako-dako ng apikto or ang epekto sa sining gera sa duwa ka mga pungsod kay man hasta ang Qatar, hasta ang Jordan, hasta ang Kuwait. Nga mga lugar, mga ka-K5 na tungan ini sang duwa ka mga pungsod. Kada labay sa ilang mga missile amo man nga alarma sa tagsa ka mga pungsod nga ini. Katulad sang Qatar, katulad sang sining Jordan, ag sining Kuwait, mga ka-K5. Tatlo ni ka mga pungsod nga niyo. Amo niya mga ka-K5 ang mga gauruwang kaga naga-alerto. Tion nga makita nga nagalinupad ang mga missile to spiyak magtimbang sang duwa ka mga pungsod samtang gagira sila. Kuwagin niya. Hindi naman lang ni maistoryahan kag hindi na dapat masulit pa ang iratawag naton nga mga gira bla kay man ari kita sinatawag naton nga First World War. Bla kay 500. Tapos may Second World War. That was 1940s. 1940s naman 41, 42. Damo ni nga klases ang mga kon, damo ni nga mga tinuig. Ka-K5 tao ang pangkalibutanon nga inaway pangkalibutanon nga ikaduha Second World War. Mga ka-K5 amo na sa nga mga tinuig, no? 1941-42. After sinaway na sa mga naghamo na tabo nga gigira sa bilog nga kalibutan. Kundi mayara giman nga gira, pero ang gira mga ka-K5, no? Sa mga tagduwalang kapungsod. Mayara nga hindi maintindihan na yung pirmi ring Israel gido. Israel gidya pirmi, mayara nga Israel kontra Lebanon. Mayara nga Israel kontra Pakistan. Mayara nga Israel kontra Egypt. Mayara nga Israel kontra Jordan. Mayara man nga Israel kontra Iraq. Nagigat to, nagiram ng Iraq kag Iran. O hindi, Black K500. Tapos sumo nga rin naman, no? Israel naman kontra Iran, no? Iran kag Iraq ni isang nagligan, hindi man may intindihan ay. Sabagay pariyo ni sila nga duwa nga Muslim country. Hindi, Bla? So, kunin mo lang tawon, ining Israel abe napalibutan ini siya sang tanan nga mga Muslim countries. Siya lang ning nagaisahan nun nga Christian countries, mga ka-K5 sa sining lugar sa inang United Arab Emirates, mga K5. Sa mga lugar nga ini ang Israel lang niya, mga ka-K5 among ginapalibutan. Siya nagaisahan nun nga ang ila sining reliyon is Christian o kung Kristiyano. Kutob siyang palibot sining nga mga mga kapungsuran doon sa ini mga Muslim countries. Mga ka-K5, ambot ko nanong sitwasyon nga ni, nanong tabos ni. So kabay pa nga madayon na lang ni kag magsigi-sige na ning ginatawag nila nga ceasefire ni. Kung basi kung may mag-ignite naman blaliwat pa kag may magsirab naman sa mga utok sining duwa ka mga leader nila sa mga pungsod nila. Presidente to sang Iran kag presidente bla to sa Israel kag magbinakbakanay naman liwat. Nagligad to. Nag-away man ang Russia kag ang Ukraine. Before sinisang Iran, mga ka-K5 kag sang Israel, ang Ukraine kag ang Russia mo nagbakbakanay, hindi bla? Bati gaya inisipay man to sila patay. Pero way man kasaranga Russia, way man katantan sulod sa Ukraine, gamay-gamay lang Ukraine, pero bato man way man katantan ang Russian, mga ka-K5. Ari ang pinakamasakit nga balita sa internasyonal, kay mga ka-K5 may ara nga espiya sang Israel bla. Ang espiya sa Israel, magamakita nga espiya, spy bla spy. Ang spy sang Israel, mga ka-K5, inbitay sang Iran. Dito na binutang sa
Tugi maning kitaon ni sa may kwano sa inang may ara nga ginpakita bala sa Facebook amot kung tuon nga inkwan siya ginhigot siya sa ginhigot siya mga K5 sa inang sa kwan sa racket kaya mo ni siya kunong espiya sa Israel tapos pinalupad ang tuyo na itira dito nila paluparon kag paigo to sa may kuano sa may Ukraine. Sadya. Dito nila agin dito laging tira gali sa may Israel man padala sa Israel to ginigot nila sa Mamatsyag ko niya mga memes lang guro ning nagwa ni pero ang matutuon nga balita mga kakay-5 naging bitay sang Iran ang nadakpan nila nga spy sang Israel. K5 Andre binitay nila mo gining imo nga kuan mo gining imo balatian kag madangtan K5 Andre kung madakpan ka sobra pa sa inihaw gwa mo sinimo basta madakpan kay labi kung spy ka hatok-hatok kag mo na kaman nga siyempre kung ikaw ang spy tanan nga mga katabo ka mga hula nga ginahimo dira sa inyong kontra ikaw ang naga-feed ikaw ang nagahatag sa informasyon sa inyo to nga pungsod hindi Black K5 Andre te kamo ni nadakpan sang Iran yan kining spy sang Israel mga ka-K5 kaya bla pang bulan nila bla bitaya disgrasya ding spy Yabot sa Israel kung may nadakpan sila nga spy ngaya sang Iran daway guray no militaran da ng Israel mong medyo ang Israel niya mo amo lang ni sila pero abansin ni sila sa kwan sa gira mo kaya balaan nila nga daan nga ang palibot nila daw kadelikado gulpi lang bumiring gani utok sa piyak ng pungsod so girahon naman sila mga kakipay kay ang Israel wala ini gina-acknowledge mga ka-K5 sang sining mga kapungsuran sa palibot niya nga isa ini siya kapungsod amon ang mga ka-K5 nga nakabutang kadara na sa ila sining kasaysayan nga ang Israel ginasakop pa na ekonomiya sang Libanon kag ginasakop pa na sang Egypt man mga ka-K5 so amo na kun nga sila pirming ginabakbak kagkapin pa ining Israel amo ni sila yung mga ka-K5 ang nagaisahanon dira nga ti Christian country nga gusto nila sa kupon kay mo naman nila nga mga Muslim country para nga magtiriringob sila tanan kuno may puwersa naman liwat kay Israel yate mo na yung kaapin kagadampig dyan numero 1 sang United States of America mga ka-K5 Suryan tara karon tapos may ara gali nga plano nga patyon ko ng presidente sang Ukraine nga si Zelensky galing ang report informasyon na punggan daway kuno makakuan ati laban-laban may spy man sila may spy man sila guro nga nabaton may spy man guro nga nakahatag sa informasyon sa kay President Zelensky kaya nga pa nago tarong kanya kay daw may target si mo nga patyon ka so wala madayon ang kama plano sila nga pagpatay sang presidente sang Ukraine mga ka-K5 nga si Ukraine President Zelensky samtang ang impormasyon nagamatamat naman gawa tahaw to kaguntat ang bakbakanaya sang Ukraine kay sang Russia hindi bla so kwaon naton ang reaksyon tawon naton kag hibaluon kag ato naman nga pulo pamatian kag bulo bantayan ang reaksyon mga ka-K5 sang China kag sang Russia may mga nagagwa man nga mga memes mga ka-K5 sa ato sining nga mga social media nga ang China nag-apin na kuno sa kwan sa Iran nagpadala na sila sang ila dito nga mga barko di giyera mga warship nila mga ka-K5 ipadala na nila dito sa may kwan sa may Iran ay para nga magbulig mga ka-K5 sa Iran ining pungsod China yan sa mga memes ina mga ka-K5 pero basta gani nga wala sa mga confirmation wala naton ina ginabalita ka gina-confirm mga ka-K5
mga memes sa kabalo naman kamo. Kay isa ni nami mani kag makahatag man isang manami nga mga balita kag pagtulunan ang ato sining social media. Pero kung kay isa makatuga ini isang pagpanik mga ka-K5, inabi kag labaw sa tanan kon fake news ang nagaguluwa dira. That's why naanda na sang ato sining nga mga pumuluyo sang una gapati gining aton nga mga pumuluyo kay 500 ay magwa gani nga mo nga balita perti dayon nga hinuring-huring mo. Subong naanda na sa mga pumuluyo nga ang social media wala ginapatihan 100% when it comes to news and information ang paghahambalan. Ha? Kung parte sa mga balita kag lehitimo nga mga balita, mga ka-K5 halos 30 to 40% lang na mga ka-K5 nga may kamatuuran. So dapat ang imuon ninyo basta gani may maguluwa nga mga balita pareho sina, dapat ang imuon ninyo is verify kahibaloon kung bala matuod ang balita. Sa malipot nga sugilanon sa aton pangapulong dapat sa laon tani. Sa laon naton i-refine naton para maibaluan naton kung bala matuod-tuod ang balita mga ka-K5. So mo ni mga pila ka mga information nga mga nakuha naton samtang diri sa aton sa mga balita nasyonal naman. Si Vice President Sara Duterte nagpasulod na mga ka-K5 sang not guilty plea sa iya nangin sabat sa sumon sang Senate Impeachment Court. Samtang ang Malacanang nagsabat sa pahayag ni Vice President Sara Duterte may kangtanan sa utang sang pungsod. Ang hambal ni Vice President Sara Duterte na yung utang sang pungsod sus ka parang lapaw. Ang Malacanang nagpagwa sang statement may kangtanan sa sinisang ginapasibangod kagin pagwa ang statement ni Vice President Sara Duterte. Pero ang sumon mga ka-K5 nga ginpadala sa kay Vice President Sara Duterte ginbalusan na ini ni Vice President Sara Duterte kag ini siya ang nag-plead not guilty. May kang tanan sa akusasyon sa iya sa sining impeachment mga ka-K5 nga ginpadala sa iya sang Senate Impeachment Court sang nagligad nga mga inadlaw. Buot silingon, tawon pa na sa aton sining nga mga senador kon bala ang iya sining nga sabat, ang iya sining nga plead not guilty sa sining impeachment complaint sa iya. Nang tawon ini sang ato sining nga mga senador kon bala may ara sang matuod nga wala gid man sa sangsala o kon may makita nga ato sini nga mga senador nga probable cause mga ka-K5 nga amo ang mangin rason nga kinahanglanon nga dayonon ng impeachment trial kontra sa kay Vice President Sara Duterte. Istoryahan taman na karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang panpagid nga mga balita sa mga balita lokal. Istoryahan tama karon mga pila ka mga information kag dugang nga mga balita lokal nagikan sa ato sini nga mga K5 reporters. Kaglakip na ipanpagid nga mga balita kay informasyon mga on the spot report nagikan sa patrol, situational report kag ang ato sini nga latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa. Ang mga balita nga inyo batan ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Aginom na kita sa klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Bangod kay ang klinika DTX 500 isa ini ka superior antioxidant. Ang Mighty C naman sa ginatawag naton nga immune system booster. Kung makainom kita sa klinika DTX 500 kag Mighty C, sigurado kita nga magapabilin nga mangin healthy ang aton nga lawas. Likaw kita kag layo kita sa mga pamalatian. Layo kita makakipab sa mga balatian. So kung layo kita sa balatian, tayo yon kag sige-sige ang aton nga trabaho. Kung tayo yon kag sige-sige ang aton nga trabaho, buot silingon, ay income kita kada adlaw-adlaw, hindi kita kipab andre magutuman. Laging busog kita. Diba? Amo pala nang importante dapat isan pigado lang kita pero dapat kinahanglan manggaranon kita sa aton nga ikayong lawas. Kay ang ikayong lawas manggad. Gani
Kinanglano naton nga igapabilin nga healthy nga aton nga lawas pinagi sa ano? Sa healthy lifestyle kag mag-inom kita sang mga food supplement nga nagahatag sang maayuhan sang ato sining nga lawas. Katulad sa sining mga food supplement nga produkto sang klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Klinika de Alternatibo ang Klinika DTX 500 kag may TC mga kakay-5 di superior antioxidant kag super immune booster kontra sa mga pamaratian katulad sang diabetes, hypertension, katulad sang cancer, tanan-tanan klase sang cancer, labi na diri ang prostate cancer sa mga kalalakinhan, ang breast cancer nagikan sa mga kababainhan naman, para naman sa mga kababainhan, ang cervical cancer, mga kakay-5, kaglakip na diring mga sarcoma cancer. Ning mga kakay-5 ang mga kinanglano naton nga likawan para nga malayo kita sa kamatayon kag patod nga kalaglagan. Anong imuon naton? Inom kita mga kakay-5 sang Klinika DTX 500 adlaw-adlaw kag sang Mighty C. Kay ang Klinika DTX 500 kag Mighty C ang puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga punggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa aton nga lawas. Sa ulihi nagamutate ka nagadevelop ini sang cancer. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman sa ini ka-alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator na nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga guba nga mga selula sang aton sining nga lawas pinaagi sa apoptosis bag-o pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo ini ka importante kag amo ni masyado ka nga binuligon mga kakifay. Mabulig sang Klinika DTX 500 kag Mighty C sa aton sining nga lawas sa matag adlaw-adlaw nga tanan. That's why ako mga kakifay pinaproteksyonan ko man akon kredibilidad mo. Amo na nga antes ako mag-introduce sining mga food supplement nga ini tinatilawan ko ni anay. Hindi ako sini mag-introduce mintras nga way ko ni magamit. Kay mahuya ako nga magsagi sa introduce sini sa inyo. Sagi kuya kawakal diri sa kahanginan pagkatapos wala man lang gali kuya gakwan. Wala man lang gali kuya gatilaw kag way magay kuya inom sining produkto nga ini. O hindi bala? Karon like for example, may mga amigo ko da personal nga magpalapit sa akon. Kag maghambal sabi nga pare nami man ang Klinika D3 Bayo. Ano isabat ko abi kun way ko katilaw? Sa imo abi kay 500. Ano isabat ko? Siyempre number 1 nga isabat ko malanga-langa ko eh. Kay kun magsabat ko nga ambot, kun imambal sa dayon nga aso. Lagi mo na ka-introduce nga way ka magaling na katilaw, way ka magiging balo kun ipiktoy sila. Ikaw pareho lang na ginainto mo kami o hindi black kay 500. Amo na rason kun nga inaamligan ko man ang aton nga ang akon sining nga kredibilidad. Ang akon ginahimo before ako mag-introduce sa sining mga produkto nga ini, inatilawan ko gini kag ginagamit ko gini. Mga kakipay, di mga pila na katuig nga gamit ko sang Klinika D3 Bayo, tested and proven. Ilabi na gid kung ginaubo ka, mga kakipay, katol-katol tutunlan mo. Meaning kung katol ang tutunlan mo, siyempre may virus na kay 500. Virus na. Either virus ang ginatawag naton nga ano gani niyo inang allergy, no? Either virus ang allergy o kung virus naman sang TB o kung ano pa klase sa mga virus na basta kumatol ganito tunlan mo buot siling umay nagkasulod nga virus sa imo sining nga lawas. Kay kaagi na sa aton sining nga tutunlan. Tutunlan ta among una nga magbatsyag. Ilong ta kag tutunlan amo nang una nga magbatsyag. Once nga may virus nga magsulod sa lawas ta, kaubo kita kakatol tutunlan ta ginasipon kita. Tapos hila naton kita.
Pag once nga hilanaton ka na, ang buot silingon sina K5 Andre, once nga ginahilanat ka ng buot silingon sina, ang imo nga immune system o kung imo nga antibodies nagabato na sa virus nga nakasulod sa lawas mo. Amo na kung nga aga palang init kita na ginahilanat. Now, ano ang aton sini nga dapat nga imuon? Amo na ni siya ang kinanglano nato nga mag-inom kita sang sining mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Antes ko ni-introduce sa inyo, ginagamit ko gid ni anay. Bisan magkadtok mos balay, makita nyo na sa akon mga K5 nga medicine kit. Ara na siya, nakatungtong ang box sang Klinika D3 Bio, Klinika DTX 500 kag Mighty C. Tatlo gini sila. Amo ni ang ginagamit sang inyo alagad. That's why gaway ka mo kabati kung kaisa, mayara kung kaisa nga ginasulosip-on kita, pero wala gadugay. Bangod kay bastante ang kabakod sa ato sini nga immune system, ang aton nga antibodies mga K5 puwerte kay isog. That's why nga mga virus kag mga bakterya nagasulod sa lawas ta, ubos kalataltal. So gani ano pang ginahulat nyo? Hindi nyo na pahulata pa mga K5 nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas ta. Sudlon kita sang mga pamalatian, sudlon kita sa mga virus kag mga bakterya. Mga K5, dapat inom kita sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Pagkatapos, ikombinar nyo na lang dayon ang Klinika D3 Bio, D500. Ang Klinika D3 Bio naman yung function niya, siniya mo na siya nga kung ginainomong ang D3 Bio kag ang Mighty C, no? Ang iya naman sini nga function niya sa Klinika D3 Bio, sabi nyo ko na, no? Amo naman ni siya ang nagapukan, nagapatay, nagapadula, nagalipong, o niya nagapatay, nagaparalyze sang mga virus kag mga bakterya nga nagasulod sa aton nga lawas. Katulad sa to sinambal ko sa inyo, pagwas ka magkatol-tutunlan mo, pinaubo ka bo siningon may virus nga nagsulod sa imo tutunlan. Ang ginahimo ko sina sang D3 Bio K5 Andre, wala ko na ginainom upod hasta ang iya nga kwan blang, iya bala nga panit, ang iya bala nga soft gel. Ginausap ko na kagang iya sininga, ang iya sininga dugas nga amo ni siya ang D3 Bio kombinasyon sang VCO, virgin coconut oil kay sang iya sininga, vitamin D3, ginapaagi ko sa akong tutunlan. No? Ipag-agi sa tutunlan ang nagatapik dira nga virus mark K5 sa imo tutunlan nga nagakatol, ubuson niya na pamatay. Ibot ka lang nga pagkadugay-dugay tingala ka, dula ng katol sa tutunlan mo. Amo na siya ka epektibo kag kanami isang D3 Bio mga K5, abi nyo lang. No? So amo na siyang pinaka-the best na ginahimo ko basta nga may katol-katol ang tutunlan ko, kag ginasipon ko. Pag ang sipon ko na iti taltal, sinan makataltal sina yung mga K5, amo ang Mighty C. So kombinasyon na power trio combination mga K5 sang produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ang Klinika D3 Bio, Klinika DTX 500 kag Mighty C, wala ka nang hahanapin pa. Okay, Black K500. So bakla nyo ni sa tanan nga mga butika ha, nationwide. Hindi nyo man mabakal sa tanan-tanan nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Diri sa aton sa Iloilo, may ari kita diri nga klinika mga K5 sa may syudad sa Iloilo. Ari diri sa may kilid sang Robinson's Haro, tupad gid bala sang Sentro Birch International College. May ara dira, no? Tapos may libre pa nga check-up da. Mga K5. And then dito sa Pasay City, ara sila sa may corner A, Pani Street, Salvacion Street, Barangay Poblacion, Pasay City. Dito naman sa Cosmart sa Banwa sang Kalinog at Tubang Macdo. Then diri naman sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa sang Miagaw. Amo ni nga mga lugar kaya pwede ka mo makabakal kag pwede ka mo makapa-check up kay libre dira ang check up mga K5.
Ayos. Wala, sige. Order ka mo sa Shopee. Pwede man. Basta ang may ngalan nga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ang baklo nyo. Ayos. Wala, sige. Ang aton nga oras mga ka-K5 na kalabot na kita sa alas 10:20. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Magulay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadaghan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang tiga ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag
mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko gina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kaya binagin ang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko din sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya
Ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peong Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglao. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Kalabor kita sa 31 minutos na kaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad, this time i-check na to nanay ang latest weather report. Lagi kan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Taon-ta ang sitwasyon sang palibot sang syudad ta, no? Base kon may mga tsansa nga may baw kabay pa nga wala lang ulan anaya, no? Kay humalin sang nagligad ni daw sige manginulan sa nagligad nga semana. Subong kuanawa para naman makapulupang laba naman kita. Kada bere check na to ng latest nga weather report. Lagi kan sa ato sining Pag-asa Iloilo. Kung na nato na ato sining mga forecaster. Ato sining mga weather forecaster nagikan sa ato sining Pag-asa Iloilo. Naton karon si Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening. Go ahead. Hello sir, mayroong gabi ka sa aton man mga talpo na mag-click. Thank you sir. Sa Tuesday, June 25, 20, or to say June 24, 2025. Based sa itong latest nga update, ang low pressure area nga ating ginamonitor nasa Leon 445 kilometers to west of Dagupan City, Pangasinan. Nasa high likelihood na siya nung mag-develop sa isa ka bagyo, pero good news man kay papalayo na siya sa aton nga pungsod, no, and wala man siya actually direct nga epekto sa aton, and expect naman siya nga magwa na siya sa aton nga power, or papagwa na siya no sa aton nga power line. However, ang southwest monsoon padayon pagyapon ang iyang epekto sa may western section sa southern Luzon, pero diri sa aton sa western Visayas. Partly cloudy to cloudy skies kita. May mga chances ng mga isolated nga rain showers or thunderstorms. Dahil isang mga localized thunderstorm. Hangin natin dito sa Western Visayas, sa light to moderate, southwesterly direction nga mga magadala sa slight to moderate nga coastal waters. Forecast temperature natin 25 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw, nagtunod 6:15 kinasang hapon, magabuntak in 5:30, wasaga. May aton latest weather update. Ako si John Baron. Station sa mga latest weather updates. And as always, be safe out there. Engineer John Baron, thank you so much. Sir, thank you and Mangati. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatihan mga ka-K5 latest weather report nagikan sa aton nga local Pag-asa. Away man ta tsansa. Away kita tsansa mga ka-K5 nga magbagyo pa kay daway man sa may nasiplatan. Mga ka-K5 nga bagyo ang aton sining
ang aton sining Pag-asa Iloilo. Oras naton karon nakarabot kita sa 34 minutos na nakaligad sa alas 10. Kaya dugay i-check naton ang latest naman nga sitwasyon sa palibot sa ato sining syudad upod sa ato sining ang situation report nagikan sa ato sining patrol with K5 Aaron Lloyd Refuyo. Siklatan ta na ato sining mga followers nga naga-monitor na diri sa aton nga pagpangalagad mga K5 ang ato sining mga Facebook followers no sakay Madam Bengs PSG may gabi sakay Raw Simpas. Good evening siya K5 Idol John kapulot kay sa tanan-tanan nga nagapamati. God bless. Ngayong gabi man sa kay Verna Salvilla, kay Edmar E. Liquinia. Ngayong gabi man kay Ria Capanas, kay Laila Altilio Hiroche. Good evening. Kay Christine Gardose, ngayong gabi. Sa kay Inday Tubisa, good evening man. Sa kay Dindin de los Santos, good evening. Ngayong gabi man kay Stanley Valiente, kay Erwin Villases, good evening. Fred Pasgala Jocampo, ngayong gabi. Jobert Carabuena, good evening. Kay Bibi Ko, good evening Bibi Ko. Bibi Ko, ngayong gabi. Sa kay Susan P. Siscar, blessed evening K5 Idol John kag sa tanan. I'm watching from Lebanon. Kamusta dang Lebanon subong? Kuan pa gauwang pa. Walagyan makamuda. Walagyan makamuda sang raket sang Iran. Sang Israel. Sa kay kuan no, kay Hudlo Montana, good evening man. Kay Lacuachero Lispo RS Raps. Good evening. Ang Tascagon, Alejandro, good evening man. Shout out man sa kay Paul Sparcon. Gustohon ka Amerika ba? Si isa lang ka oras ang Iran? Gani. Tuod no? Sa kay Jojo Sidano, good evening Idol. Kay Moises Dinoyo, mayang gabi, Jojo Sidano. San o yung maintra ang Pinasa Gira? Sa Gira man? Ano ay han ibato nila? Amo na gani nga way ga-intra ka way bato buhari man. Wak-wak kag tik-tik lang aton di asbong. Sakay Marborka, mayong gabi Idol. Kag mayong gabi man sa mga tanod sang Barangay Abilay Norte. Sakay Emma Castro Cabilian, mayong gabi man kay Nen Fatahala, good evening. Kay Benjamin Avancena, mayong gabi kay Julia Alberca Gansya, shout out man. Sakay Paul Sparcon, siniya China bulak-bulak lang na hadlok na sa gira. Sakay Kairin Rodriguez, good evening Idol John. Kay Nenfa Fantonalgo, Idol Patamyaw man from Miagao. Kay Kairin Rodriguez, good evening. Big Bro Stanley Flores, may gabi. Idol Ludi. Good evening da. Kay Pastor Stanley Flores, good evening. Kay Richel Bebs Tuando, good evening Idol John. Richel Bebs Tuando watching live from Kuwait. Oy, oti kumusta dan Kuwait? Ramandas tong atunga magkamusang Iran kay Israel. Lagyan magkamuda. Kay Ria Capanas, Rosimpas, Ting Guapita Migaros. Mayong gabi. Arman Bako Guay, mayong gabi man. Kay Ria Capanas, mayong gabi man. Andrew Guardafe. Sa kay Jancy Ging Panagiton, good evening Idol. Good evening man. Romel Iboon Bunda, good evening Idol John. Arigid kami dire sa Barangay Rima Rizal. Nagapamati sang imo programa. Please greet ang Bunda and Liboon family. Thank you and God bless. Kay Fatima Vivian Zapico, good evening Idol, we miss you. Good evening man. Sa kay Alfie Gahardo Tabi Franca, mayang gabi man kaya shout out. Okay, ayos, ara na si K5 Baron. Mga ka-K5, check na ton ang mga pila karon ka situation report
nagikan sa ato sining patrol sa sitwasyon na sa palibot sang syudad sang Iloilo kag mga pila karon ka mga balita man kag information ali sa ato sining patrol with KK5 Aaron Lloyd Rifuyo sa sining mga tinion mga KK5 ang mga balita ngayon na batian ang buylog man nga ginadulong man sa inyo sa kalwan sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Ang klinika DTX Coffee Mix mga KK5 bastante ini sa natural nga mga ingrediente nga nagabulig para sa aton lawas. Ga-kafe ka, naga-detox ka pa tapos ganiwang kapag sexy kapag nami pa lawas mo. Kaya nga may-ari ini mga KK5 sang tatlo tanan ka mga natural nga mga ingrediente. Katulad sa inang chia seeds extract powder, ang ampalaya extract powder, kag ilabi na gid ang Disuguard sugarcane extract powder nga puno sang antioxidant, puno sa mga minerals kag sa mga vitamins nga nagahatag sing kapag 6 lawas ta lalabot sina naga-detox pa kita bangod sang super antioxidant nga ara mga KK5 sa DTX Coffee Mix na halin sa Disuguard sugarcane extract powder. So, amo na sa ginatawag nila nga healthy nga coffee kay naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Sa tanan-tanan nga mga taxi driver nga nagabiyahe da, tuyo ka mo. Hindi nyo pagantusa ang tuyo. Pagpangapi ka mo para pampabakod ka pampapagsik sa lawas. Klinika DTX Coffee Mix. Sa sining nga mga tiro, i-check na nato ng to sining palibot sa syudad samtang matamat na nagob ang kagabihon. Check nato na sitwasyon sa palibot sa syudad upod kita sa patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa situational report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 John, maayong gabi kag maayong gabi sa aton yung mga tigpalamatik K5 John. Subong sitwasyon naton nagalibot kita karon diri sa may distrito sang Haro K5 John. Tiari makita nato ng mga kauturan naton mga muling oras di may mga taho pa diri. Maghaling kita diri sa may Commission Cebu Street, may mga gabiyahe diri tricycle, may e-bike, kag di may ara man sa mga pasahero ti nga nagabantay pa diri sa jeep abing masakyan sa K5 Zone. Kag di may makita diri nga nagabaligya diri sa nga bibingka, balot, mais nga maning nga basa. Ako nang tanok na K5 Zone. Tapos sa makita man naton ang mga delivery food rider K5 Zone, mga taxi nga nagalibot-libot karon sa syudad sa Iloilo. Kag ining mga patrol no sang kapulisan sa K5 Zone, makita naton sa mga kada kanto na naga-standby sa may mga standby sa kanto, sa mga matao nga lugar. Kag naagod nga ti mabatsagan sa mga kauturan naton ining safe sila bla K5 Zone nga magpauli mga amuning oras o kon iban abiti naga-duty mga amuning oras or graveyard shift sila K5 Zone ti karabana ni mga kauturan naton yung mga call center agent. Ang amuni karon K5 Zone ang nakita naton diri sa porsyon sang distrito sang Haro kun diri sa may Haro Plaza. While sa paglibot naton diri sa may distrito naman iya sang Lapas, ari makit-an taman diri partikular diri sa kainan ng labay kita sa Huarbana Street sa K5 Zone ti madamo na diri sang tao kay timyari diri sa BPO company. Kag wala tuod diri sa K5 Zone ang mga gabarigya no sang mga pagkaon, nagtanyag diri sa mga pagkaon sa mga Why ka live? Okay, may sige lang. Okay. Sindihan ko. Sige, proceed. Kag timan ni K5 Zone, magluwas dira sa distrito sang Lapas. Nakalabot makita diri ka K5 Zone, nagbalik kita liwat di sa may portion sang Isnard Street, palapos kita di sa Pasukuro na K5 Zone. Kag makita naton nga titro tawhay ang ining nga area. Kag may mga maning oras ti ara dra nagapila ang mga tricycle nagabiyahe naton yung makuturan. Kag sa punta diri ka K5 Zone, pa Dedesma Street diri makita naton mga kauturan dito nagatanyag mga K5 Zone sang mga hingalit mga kalipay ti ara naman kamuda. Age makamuda kalinabay pagkatapos dugay-dugay kantahan niyo naman sang Magdalena da.
Kumusta sila da? Ari ka K5 John, ti subong Martes kita ka K5 John, ti bakitaan sila naton ano man ti Gabro Bantay di sa ilang mga posible nga mga customer abi ka K5 John. Tiligan ni ka K5 John, may istorya kita. Kado kun sa grupo daw sang team leader bla ka K5 John. Baw? May mga team leader ba daw basketball ba? Daw volleyball man ba? Team leader man gali. Ang term amuning term na nagamit ang K5 team I don't know. Captain. Team captain, team leader. O kanana to gadi. Kita kabalo abi ko nanog ang terminolohiya nila kung sa ila yang circle ka K5 zone. Ti amuna may ara nato istorya naton ligad nga hindi man ka K5 zone nga halos adlaw nga dumayo kita nila. May ara man ka K5 zone nga sa subong Martes ti tumrado laka lang sa K5 zone nga magahapit abi sa ila kag kung kung magpatak naman daw sang mga Sabado abi ka K5 zone ako kapin pagidda 15 nas katapusan o kung Sabaduhan bara K5 zone na dara gid do kagadamo ang ilang mga customer ka K5 zone kiti iba ni nga sweldo sa mga Sabaduhan mga simanal kag dula ka? K5 Aron? Daligi lang, no? Nadula ang linya ni K5 Aron sa aton sining linya, no? Nga gahatag karon sa situation report sa palibot sa aton sining syudad. Medyo daw tawahay man Way ko pirmi nga kung manamyaw ko sa mga nagapulaw sa tiyon sa kagabihon, kakalipatan ko ginaya ang mga Magdalena. Dapat kali ni madalaman sila sa panamyaw, kaya mo nagapulaw mo ni sila kung gabi mo. Mga Magdalena, bla. K5 Aron? Yes, maraka K5 John. Tiyan mo na siring nila sa K5 John. Yan isang nga tiyan mo ning sa pananaw sa mga tao mahinto ang ilang ginahimo. Pero ginabuhat nila ini para man sa ilang mga anak abi ka K5 John o pamilya nga dapat murigan iti sila pigato man kag nagsalig na lang sa pagkasit sa patalim sa ginasilig nila sa K5 John. Kaya man lang isa nakakadlaw ka K5 John sa ginastoryan sang team leader nga nila nga ti isa gapamangkot sila K5 John ti may limpyo man sila abi, nagapay dalong sila sa medical examination abi, sa niya, yung usiri, kasi isa pa, puro bago ni. Bago? Sa lugar, kasi John. Bago kuno ano? Bago lang abot sa lugar, kasi sa ilo, sila kung kisa kay John. Abi ko na yung bagong raspa. Damo klase bago na mong, bagong ligo, bagong bata, bagong raspa, bagong abot halin sa ibang lugar, pero dito silang lugar lapsag nang laspag naman. O pwede man bagong panghugas. Ano klase bagong buhat sa singon? Bago ano na? Bagong abot? Bago abot, pero sumay dito mas K5 John. Ang term gali kuno sina sang panawag sina sang team leader kun lalaki ano panawag sina nang kuan bugaw. Pero kun babae gani mamasang. Ang balik kay Singardusi, sila nga mamasang modern version. Team leader. Team leader. Mamasang. Dugay na nagaling old version na ng mga mamasang, hindi bla? Old version na nga K5 John. Subong niya team leader, pwede Pwede magani mo nga team captain. Kuan ba daw, sports ba? Ano nga ba sa mga baguhan na? Iban ka K5 John, tipag kakita sa ato, yung nag-uniforme, iban na nakuya, abi ka K5 yung magpalapit, iya mo na yung gastorya sa ato, yung ilang team leader, K5 John.
kag tiyara maara na sa K5 Zone gani isa higad na gid sa sandalan ti kon ka isa kung nagamotor ka lang abi ka K5 Zone ti lapita ka nila isa makita natin sa K5 Zone nga ti nagaagi nga motor pay pa yan sir nakuha ka sir ano mo sir dapat na di bag-o mama mo na isa mabatian ako na K5 Zone kita tibra mo sa K5 Zone nagastoryanay sa ilang mga kliyente abi or mga customer dasdanan sa K5 Zone ito ka ngay nang sa ano ni sa fast food chain sa K5 Zone storya gamay nakatlaso na muna te nakatilaw ka na da ko siling ko nakatilaw ka man pamangkot sa mga muamo sina why wala ate very good ayaw kayo taw hasbon na sa nagbulans bong do hindi sa K5 Zone ang karangitan na itong subong nagpamula-mula sa K5 Zone nga daw mahana naman nila magkaliti o kung mag-ulan ang sitwasyon sa ato niya kahabaan o mga panganod sa K5 Zone. Kag mo ni dapat sumapaan ganit subong ang palibot may posibilidad siguro K5 Zone basi kung mag-ulan dati duway kami makitaan rin karon nga bituon. Ate, sige okay ano pag yun ang mga maobserbahan mo da? Maglawas din sa K5 Zone sa police visibility may makita ka K5 Zone nga mga patrol ni sang barangay nga nagarubing no sa area nga sa ilang mga barangay K5 Zone nagod ni patuman ni ining curfew for minors ka K5 Zone ti mga maring oras budlay delikado na no nga may mga minor de edad pa nga nagnagaw sa daranon sa 10 oras na sa gabi sa K5 Zone. So kanami sa ngaton nga mga barangay tanods nga nagarubing gid sa ilatag sa tagsa ka mga barangay ka K5 Zone. Diri sa kay na naglabay makita diri sa distrito sa Molo ka K5 Zone. Kay na no sa Toro Temprano, Biray ka K5 Zone, San Juan. San Juan kag timo to kay na sa Toro Temprano pa kung maglabay ka di sa may barangay San Juan Molo tumakit ni basan tigid sa tubig ni ka K5 Zone. Bisan nga nagamotor ka di o nagasakay ka ba sa anuman niya o sa auto kung sa di pasayro nga sarakyan K5 Zone basan tigid sa mga pumuluyo da. Pero kay na napisara naton so just ko luluoy ka K5 Zone ang Bombay nga manapot ng datane ka K5 Zone ti sila ni kung iban nagasakyan iban motorsiklo iniya kay nabasa gitong duwa ni ka mga internationals o kung tawag nga Bombay abi nga ti sila ni manapot ng tani ka K5 Zone ti hay ti why man sila naggamwersa abi or nangakig ka K5 Zone kay sorry posible na hibuloan ba nila ang kultura o ang kinaandan sang mga taga San Juan Molo sa tion sang ilang kapistahan. Kaya tiyan mo na nagaling sa K5 Zone, doon nagkakuha lang bala no sang negatibo nga mga reaksyon or komento sa mga netizen nga nakakita sa mga sitwasyon sa mga international no ti iban duwa na abi ka K5 Zone daw konsiderasyon nga ti iban ni may mga duty may mga obligasyon nga kadtuan pa pero ti hala sige basta bahala na ba ka K5 Zone pero ti amo na nga mailang kay ti why man sang may nanginit bara ka K5 Zone kaya nag-attempt no nga magpanakit sa nag-celebrar sa kapistahan ni San Juan sa may area ng San Juan Molo. Ang dapat sinaganita ni kuan mong pilion lang nila kung sinong basyahan bala like for example nagapurma kay imo iya kay maduty ka matrabaho ka basyahan kay imo karon ti kundi puli ka na maliwat ka mag-ilis. Yes. Muna bala dapat insindihan na ilang kay manti siyempre kalipayan man naton ina mo nga magbasyahan ay at siyempre ang gagwa da karon ngaton kun waay ka man imo sang dutihan kag basyahan ka kag mga kati daw killjoy kada karon no pero kun may trabaho kay imo ya pangabay ka gid naton may trabaho ako hindi jud ako abiya na pagbasyahi kay gadali ako ni basi malita ko ni pangabuyanan man ang aton ni
Para at least maintindihan man na sang tawo. Yes, amoged ka K5 John. Kag tiya mo ni, piyesta sa ila, kag may mga sinadya dito ka K5 John, tiya mo ni karon na gina-roving ba natin sa K5 John, gina-brobantayan, no, kung natipalayo lang sa mga kinagamo ka K5 John. Ka K5 John, tiya mo ni, ang naobserbaran natin sa buong tawhay, ang aton nga syudad sang Iloilo, pero tikay na may mga balita na kita nga nakuha, mga nagkuha ni nga balita ka K5 John, nakuha natin rin sa may isa ka distrito sa syudad sang Iloilo ka K5 John. Pag amuyan to ka K5 John, ang sitwasyon na naobserbaran natin rin sa may Iloilo City. Kag ini nga sitwasyon ka K5 John, pinadulunggid sa kaalwan sa DDX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa, ining kape perfect sa may mga diabetes, kag pa may hilig magkape, tuyag mag-detoxify sa toxin sa ilang alawas, kag manami isa sa budlay magpamuhin, kay nagandalhay na ni kung sila magpamuhin ka K5 John. Gani nakakape ka na naka-detox ka pa. Ako naman sa K5 Aaron Defoyo, para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 kita. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, nabatian mga ka-K5 ang report kag informasyon. Sitwasyon no sa palibot sang syudad sang Iloilo upod kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 56 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Balikay kita dugay-dugay si ban pa nga mga information. Ang mga balita nga inyo nga nabatian ang Boy Lugman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men isa ka inang enhancer no para sa mga kalalakihan naton. Medyo naga-problema na sa kay Manoy. Nagaway na sang inog bato, daway na gana. Nga ka-K5, yari na ang Extend Food Supplement for Men. Produkto sang Klinika de Alternatibo, Medicina and Wellness Center, bastante ini sa Maka kag Clavo Huasca. Nga nagabulik sa manami nga sirkulasyon sang aton nga dugo. Panami sang pagdulong, pag-deliver sa mga party sang lawas naton sang mga vitamins kag mga minerals kag nagabulig ini para sa pagpamatay sang mga inang basura sa aton sininga selyula. Pagpangkakas ang mga basura sa aton nga selyula nga amo ang rason nga nagabalik hoben ang aton sininga kuano nga aton sininga aton sininga inang lawas kag mga paminsaron, most especially nagabalik hoben ang aton nga pagpanghulag-hulag mga ka-K5. So kung nga ato sila nga edad aron na sa mga 50 plus, once nga makainom kita sang Extend Food Supplement for Men, nagabalik ang aton nga kapagros, ang aton sila nga kapagros sang kita ang hoben pa. Ilabi kag labaw sa tanan ang paglabing-labing naton sa kay Mrs. Gani, kinahanglan aton nga dakpon ang kiliti ni Mrs. Ang imoon, inom sang Extend Food Supplement for Men, produkto sang Klinika de Alternatibo, Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang Extend Food Supplement for Men, mga ka-K5, bakla nyo na sa tanan-tanan nga mga Klinika de Alternatibo, Medicina and Wellness Center, kag di man kamo gani maka-order sa mga Shopee. I-add to cart nyo na sa Shopee kay sa iban pagid mga ka-K5 nga mga online nga pwede kamo maka-order. Ayos, wala, sige. Mga ka-K5, balikay kita dugay-dugay gid lamang pagkatapos. Alas 10:59. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Sa ginalang tao, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na, kadaan ako ni. Sadya ko kanina, kabato na ako ni. Daw, happy birthday. Sana malala ko niya, pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon.
Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, magaling sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko, duga field reporter man ko mo.
Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknalit sa nilang ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, ang mga lingwahe, lagal hindi ko abi ka balogin mag-kraya. Pero manami balat sa balatsagon. Kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. TDX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. TDX 500 garantisado epektibo para mismo. TDX 500 K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangaragad. Oras naton karon nakalabor kita sa 10 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Time check na naton ang mga natipo na nga mga detalye sa mga balita. Kung kita sa patrol, kung kita una sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 June, una-una naton sini ang balita naton nga nakuha dira sa may Banwa sa Miagyaw isa ka aksidente. Particularly dira sa may Barangay Maninila kahapon siyang hapon Hunyo 23. Ang driver sang motorsiklo amo si Alias Wilfredo 57 anyos, presidente sa Barangay Kalampitaw Miagyaw, ang driver sang oil tanker amo si Alias Arturo 37 anyos sa Barangay Barok Tigbawan. Suno kay Police Major Richard Lau ang hepe sa Miagyaw Municipal Police Station. Nagasugat ay ang duha sang natabo ang aksidente. Sandig sa iyang investigasyon, nagpuga or napuga ang gasolinador sang motorsiklo ni Wilfredo, rason nga hinali ni nagdalagan kay K5 John. Wala siya ni makontrol ang manipela, rason nga lumapaw sa dalan sang oil tanker kag pumunggo. Posible kay K5 John na bali ang nawala nga kamot sang driver sa motorsiklo, kag wala siya sang sulod nga helmet samtang nagamaniyo. Posible ka K5 John, mag-aariglohanay ang duha ka kampo. Sa isa pa naton kabalita ka K5 John, iningin patigayon nga drug bypass operation sa Barangay Santa Filomena sa distrito sa Revelo, alas 12:52 sa kinasang kaagahon sa buong adlaw. Ang subject kamo si Alias Poy Poy, 33 anyos, kag residente sa Barangay Guzman, Hisena, Madriao, Iloilo City. Sa naging Press Captain BG Dicen ang OIC sa Police Station 6. Nabakla ng subject sa kapatid sa Inapatian Cebu gamit ang 1,500 pesos nga by bus money. Na-recover dugang sa posisyon ang duha ka mga plastic sa droga nga nagabugas ng 3 ka gramo kag 24,400 pesos ang market value. Wala naman naghatag sa komento ang subject kay K5 John kag preso na sa Police Station 6 kag nagapangatubang sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa balita naton sa update sa ining ang suspect o kunang self-confessed suspect na si Albuna sa pagpatay kay Kenji Tabanda sa Hunyo 17 kay sila nga sang nag-una nga interview sa iya na aminado nga nagamit sang sabuantis pa ini ginhimo ang krimen. Suno kay Police Captain Alberto Magilibutan Jr. ang hepe sang tubungan PNP nga tiining si Aljan Halbuna kay K5 John wala sa ilang aristahan nga nagabaligya sang illegal nga droga kag wala man sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o kunang batak. Pasang hepe nga tiyan mo na rin iya nga kalabanan nga ginareklamo sa iya mo ni pagpanulod sa balay kay K5 John. Tiyan mo rin matandaan nga una yan nga ginako sa mga previous interviews sa iya nga tinaknes sa buwan kiskinimo ang nasambit nga krimen kag ginapanginawala ang paghimulos sa sining dalaga. Hindi pero siya nag-ako siya nga naggamit sa illegal drugs ang ulihiyaw? Hindi sa previous or sa una nga interview kay K5 John ginako niya
nga naggamit sa or naginaminom sa anay sa iyang upod ang iyang abyan sa payagra man sa ingay. Tapos tapos to naggamit sila or nagsuyop sang sabuk kay John. Ambalya. Yes. Kung nag-ako sa tingabi nga way pagdala sang pulis to sa kwan sa PNP Crime Laboratory kag ipa-drug test para balaan kung tuod, di ba? Yes, so actually na-undergo na sang kapanaton. Anong resulta? Nagpositive din siya kay John kasi amo ni nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga pero siyang nag-uro posible na urumpawan sa kay John. Gin panginwala niya naman nga naggamit sa kay John sang illegal nga droga. Kahapon nga adlaw, kaya mo ni pasaka na kaso kay John nga rape with homicide patok sa iya. Kag mo ni kay John ang natipo nato ng mga balita diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo kag John. Kag ini nga mga balita nga durong isang kalwan sa nga MITC ang alkaline base nga vitamin C sa ranggit nga nakapasok sa aton immune system kag nagapahilway sa atong lawas sa posible mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Ricoyo para sa kampiyon na balita sa Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 sa Sakat. K5 News FM Kampiyon Report. Mga ka-K5 na batian ng detalye na sa mga balita na tipon sa ato sining patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Kadala sa aton oras 16 minutos na nakaligal sa alas 11. Ay, ginatamyaw gali anay kay na shout out iba nato sining mga followers sa kay Tomas Kanindo Suladay. Anya, good evening ka-K5 John, masadya gid ang sulay basya sa Sara. Ayo, no, sulay basya man sa Sara, gri sadyay man to. Yes, tama gid sa Sara, sulay basya. Sa kay JC Lilibeth Roma. Good evening Sir John, listening from Molo. God bless always. Ay gabi man. Sa kay Shin Ruado, Paul Sparcon, ano ang fake news? Ate, ambot ko na nung fake news ngayon abot sa silingon. Samtang, sa ilo kita mga ka-K5 sa iban pa naton nga mga balita kag impormasyon, netizen, ginakondinar ang pagpangtaklob sang balde sa Indian National kadungan sa kapiestahan sang San Juan Mulo. Araw-araw man tinakluban gid nila. Tinakluban gid nila sang balding ulo ka mga Indian National nga may tubig, araw-araw man. Ano klase, sobra-sobra naman ang inyo yung kalipay. Daw pang kuano na iya, pang abusar. Bala na gid nga Indian National, takluban mo timo ka ulo panukot gani guro to ka pisos-pisos. Debere check naton ang detalye sa mga balita o kita kay K5 Kim Caloyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Bisan tradisyon ka K5 John, bisan pagpati, dapat gihapon may ginatawag nga boundaries o kon pagrespeto sa gihapon. Dapat mabalaan ta lang kundi lang taas ta. Hindi na ya pwede nga pinagusto lang kita aton. Kay may kwan man mong may ara man yang nagatrabaho pa, may ara man yang may mga importante nga kalatuan pa bala. Tiyo lang tawa niyo blang ginhimo niya sa Bombay o tinakluban niya kabalde sa ulo balaan na ginila nga may tigin anong ginhimo sa Bombay tong ginabuya. Actually, K5 John, no, gaayo naman sila tani blang to nag-ambali sila nga stop abi or mauntat-untat K5 John kasi syempre siguro na sila unaware man na sa iba nga mga kultura naton bala diri sa may Iloilo. Laban ng sulod ni sila kay manukot ni. Manukot diri sa mga bayat ano nakapormado ka pa K5 John. Tapos budlay pa namang bala kay leather daan K5 John kag damol man na ng iyas yun suksok nga panapton pati ang babae sa likod ya bala. Wang babae mo ning partner ya guro podyo panukot. Nagkalabasa na sila pati kwarta na nga pinanukot nagkalabasa guro
Actually, K5 John, namon nga rin naghahambal. Nga okay lang ni Tani, maintindihan mo pag guro yung pagbasa-basa. Pero atong takloban ka sang balde, halos sa pakdolon ka na lang K5 John. Somehow, ataw ang labaw na gid bala K5 John sa boundaries. Actually, damo na ni nga mga pag-inistoryahan na, damo na digan mga nagginatabo sa mga nagliligad man K5 John. Hinaras-haras na ning ila yung inobra. Pagpangbastos K5 John. Hindi na yung sakto ya. Kagkalabanan, panadra. Hindi na namian, sina magamuna. Ikaw, Beka K5 John, ano yung muon mo kung amon? Matsyag ko pang lampusan. Ano sa nalabaldi nun. Kaya ko hindi maglitik ang baldi K5 John. Pero tuod man, pang bastos na ning obra nila ni. Ikaw na hinaras-haras nga. Terminolohiya. Ang terminolohiya, sini hinaras-haras bla. Nga ginhimo nga. Bala na okay man na gani nga nagakalipay. Kita kay manti siyempre. Selebrasyon kag tradisyon sa ato sining kakapiestahan, pero dapat may boundary gid man. May talaksan lang dra lang tias taho. Dapat gin anong kuan man, anong prestate, anong ginimo sang barangay da kay may barangay official man na dapat mo na nagpatunga da. Actually, K5 John, makitaan nga ni sa video, no? May mga barangay tanod, padagani K5 John, mandra sa may area. Wala man actually choice ang Indian National, dakulbaan man sa guro, ngirit-ngirit lang siya, bisando, pilit bala K5 John, ha? Pero, although nga grabe na yakon tani, ang kaakig yan, no? Siyempre, siguro, out of pakikisama, na lang kagwala na siya sang choice, sara na siya sa tunga, K5 John, actually, damo na gani, mga naglalabay mandra sa dalan, K5 John. Base ni sila ginman niya nga mga foreign nationals, wala sila sang ideya nga may ara kita sa amunang kultura tilain man to ilang nga pagpati K5 John. For example, abi amhon ka na nila to sa iban nga pungsod o kung sa ilaman mismo nga pungsod malipay ka manayhan da bala K5 John. When second change sa tradisyon tadi mo. Aton niya kapistahan mo, sila ken chindi sang aton di kay taga dito na sila. Pero galing kiti ang simple sa bagay, kinanglan nila nga ma-experiensyahan man kay man kadto mo sila dapat pakigbagay na sila pero sobra-sobra naman galing bala. Gapakigbagay na gani sila nga daw ay magani sila mangakig nga gin basyan sila tubig kay gapakigbagay. Pagkatapos takluban mo pa imok balde. Ito nung bastos nga ba daw bata pag kalabanan daganay K5 John mga kabataan, mga minor de edad bala K5 John ang mao grabe. No naluoy ka bala bisan ikaw lang ganin nagatulok K5 John no nga wala mo mismo ma-experiencehan. Naga-trigger balang kakig mo bala sa kapwa mo man nga mga Pinoy. Tawa bala ko amo ni subong ang batasan sa mga kabataan no. Sus Maria ihunis so. Although nga K5 John hindi man kita KJ no sa ginatawag nga paglipay-lipay K5 John hindi na mo sobra na mabot silingon may sobra-sobra bala. Tawa bata mga kabataan sus na ano man ka mga bastos ang batasan sila mga kabataan gini man anong klase ka mga bata ni subong man amo ni sila man nga kita sa unang nga tiyempo hindi ta mahimo na yamong taha pa kita sina kagulalabot sina nadlok pa ita nga maghimo sina. Ilabi kag labaw sa tanan, may pagrespeto kita sa mga tigulang isang una. Ari yung makita mo, halos kilabanan sila, bata yo. Bata. Mga kabataan, mga minor de edad. Amuya ang nagapangbasya. Kag wala pagrespeto, bastos batasan, nga klase ka mga kabataan eh. Kinanglan na ni sa ila, siguro pang bakulon tayo sa isa sa... Bakulon sang tinaga sang laygay. Hindi na ni madala sa mga tinaga kalaygay, dapat sila 2x2 na siguro. Actually, K5 John, line niya sang una, walang tawag na, sang una ya, makahambal kaya GA, hampakon na din baba mo sa nanay mo K5 John mo, matahap ka na dayon niya sa iban nga tao, nahadlok ka sa ginikanan mo, pero nahadlok ka man sa iban nga tao K5 John. Kag hindi kasi na makahambal, kay ginatulog ka palang gani masakit, dahil mo nagkapalipod. Masunggod ka dayon tulupon. Dahil mo panago, kay nga hadlok ka mong, di ba? Munang rason kung nga hindi kita kagamit sa mga tinaga nga mo sinali sang una. Actually, sa tutuod lang ako, K5 Kim, nakabalo lang ko magamit sa ini nga mga tinaga pag sulod ko sa radyo mo. Hasta nga naglabot, edad ko 18 anyos, wala ko kaagi gamit sa mga tinaga nga kasubong sina. Pagpamuyayaw, paggamit sa mga tinaga nga mga GAGE, mga GAGO ne. Di ko nikbalo sa una. Di kag daw nahadlok ko sini magambal sa mga tinaga nga ni. Nagamit ko lang ni sang nagtrabaho na ko sa radyo kay nga bangod sa palibot. Wala labot sina kinanglanon mo kung isa nga gamiton kay para mangin vulgar man
sa mga nagapamati. Okay, K5 Kim. Di kita mo kung siya ginastylingan kun lang imbes nga mamuyayaw ka ginagamit mo na lang mga dipatula na lang para hindi direkta ka kay 5 John, no? Kay manti kung direkta ka tama daw pero sa nagkaroon ngayon natun-an tang mga kabataan nga pamati sang pamuyayaw. Go mo na gani, no? Actually ambal diri sang netizen. Ambal ya concern siya bla ka kay 5 John nga te syempre do pag disrespect na bala, no, sa mga foreign nationals ka kay 5 John diri sa aton, although nga ginarespeto yung man ang ginatawag diri nga kultura pag sinadya-sadya kay syempre ang San Juan noon nga tawag na sadyahan na gina o kun bas anay gina ka kay 5 John. And probably ka kay 5 John, no, ang ginasiki lang man diri ka kay 5 John nga kabay pa mga barangay ba lang nga may amo ni nga mga selebrasyon tani ba may mga certain limitations o kon certain restrictions kay 5 John nga amo diri lang kamo pwede ka pamasya, diri lang kamo pwede ka amo lang ning pwede nyo mahimo, hindi ka mo maghimo sang muni, hindi ka mo maghimo sang muna ka kay 5 John. Actually damo naman to even sa mga iban pa nga San Juan area sa Pilipinas sa kay 5 John mayara to nagligad to yung mga nagatrabaho, naga-uniform ka kay 5 John, naga-ara ka na sa mismo bala sa jeep ka kay 5 John, iwat-iwaton ka pa nga basyahan sang isa ka balde nga tubig. Mayara man ka kay 5 John bala nga tawag na kung ano pa may mga dokumento kadalati delikado gin, no, ka kay 5 John ti. Nga kon kaginaway ko magkadto to sa San Juan kay nang imitar tani tumigo ko way ko magkadto to nga balaan ko nga daan nga nali kung basyan takaron kag nali mamikon takaron kita pang malain. May iso pa pagkita. Mambal pa na sila karon nga ba kita mo nagdagan-lagan kun syal po perteglik pikon. Panglampaso. Pero kung ila na tani amo nang ilang activity ka kay 5 John tani didto pala sa punta hindi na nila pagsudlan bala sang motorista o kung may caution na sila ka kay 5 John nga daan bala, no, para at least bala ikaw mismo makaliko ka kag makalikaw makapreparar ka man bala ka kay 5 John kag discipline na, it's a matter of discipline ka kay 5 John. Kung kita nga mangayaw sa iban nga mga pungsod ka kay 5 John gusto man naton nga respetuhon kita mo nagasunod man kita sa ila nga mga ano didto yung mga polisiya ang ila tong mga kultura ginarespeto naton ka kay 5 John pero ito may nakita kita nga naghaboy sang kabo bo chiningunti hinaras-haras na ya ihaboy mo imong kabo tos punta kag actually hindi lang ni siya ka kay 5 John ang Indian National no may man nagpadala pag diri sa aton may isa pag di ka nagpanukot man diri sa area ka kay 5 John naglabay man diri sa area paubinasyahan man todo sang tubig ka kay 5 John despite nga nagaayo man ko tani nga tama na may mga kadtuan pa ako. Tiyan mo na, leksyon kabay pa sa mga barangay officials bala, no, amo maning isa sa mga maistoryahan nila disiplinahon man nilang ilang mga kabataan dara mayara man gani ka kay 5 John nga sa likod na sa mga kabataan may mga girikanan man bala, no, may mga adult kapitan abi sang barangay San Juan kay daway man buot mo. Matyaga mo nga buot ato siya atrasan. Kung may buot na, di na magamo na mga tinahamoy na. I-check naton ka kay 5 John. I-try naton yung makuhaan sang side si kapitan na ka kay 5 John. Para balanse, mabali siya nga. Balon mo siya, boss. Ang balon mo naton ang kay 5 John kuno daway ka buot na. Perte magkapikon yung kapitana. Kasi tabugon yung takita kay 5 John. Kasi may pabasyahanay part 2. Ro man naton. Di okay lang man natin kay 5 John. Iba nabi ang mga tubig nila. Hindi man matinlo. Bilang ginabasya nila sa imo. Or sa kanal pa nakwa. lang to pa kung langsa pa. Tinunto na na yang ibanda base mga rinula pa na pangbasya na. Hindi manami bla kalaw ay man hindi bala kag patron ka kay 5 John mo tigina celebrar naton ang ginapagwa statement ng kapitan sa sininga ng video. So far ka kay 5 tawag na ka kay 5 John wala pa kay actually ang ining video bi ka kay 5 John do may nag story, no, te abia pa siguro gani funny siya blur do kaladlawan pa ka kay 5 John pero wala siya kabalo nga it will spark no sa lain-lain yung mga reaksyon diri sa mga pumuluyo bisan basher na damo na basher
Day ang mga kabataan abi subong ka K5 June matiyag nila sa tanan wala kaladlawan despite nga ano na bla out of boundaries na kag do makabalastos na nga mga akto ka K5 June. Sa mga mo nga bagay dapat pagwa na ni statement ang kapitan. Kay why sa may ginpagwa ng statement ang kapitan ate wala palagtikan. Way buot. Nami pag buot sini sa mga bata nga mga bastos niyo sa iya guro. Wala ko na nadala ka K5 June. Ako lang na isa. Why kamu di madalahig ako niya. Joke lang na kapa. Kap, joke lang na ado sa address ka bla. Walang personalan. Boss makadto da boss si K5 Kim pa-interview ka sa iya kapa. So, amo na ka K5 June So, kabay pa nga, hindi na nibla masulit ka K5 June. Actually, damo man din sa mga barangay sa may syudad sang Iloilo nga nag-celebrate man sang kapistahan. Kaila patron San Juan man ka K5 June. Pero so far, diri lang gid man niya sa may San Juan Mulong may issue ka K5 June. Sulay basya to sa may Sara gani. O ti dami man daway man sa may nagwa nga mga viral nga amo ginaya ka bastos nga klase. Hindi abi sa mga taga San Juan damo-damo ang tawo ginatawag ka mga squatters abi mangin professional man kamo abi hindi man pagpasubrahin yung mo gapagwa da karon niya daway kamo yung mga tinun-an ito sobra naman ang inyo diyaw. Ano man kap sabi pang kananao pang seminara abi mga kabataan nyo dao. Habi ko pang salapidon. Ano man seminara nyo. Karon kung daw hindi mo na masiminara mga kabataan do parehas lang kamo buot sina sa mga bata. Okay, Kap. May gabi na ka pa. Okay na. Ayos Nadadunglan ako ka K5 John. Amo na nauntat man. Pero amo na ka K5 John try na to na i-reach out nun si Kapitan para for fairness man bala na sa aton sa nga ang bahin. So kabay pa sa mga kabataan kay ginambalan kitang pag-asa sang dasyon naton. Kita ang pag-asa ng bayan habal diri ni Doc Jose Rizal. Kabay pa nga mangin pamatud-an man naton nya tutuod kin man na kay K5 John. Kabay pa. So amo na mga update nagikan sa aton sa ring paglibot-libot diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, sa kita sa mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan Peso Iloilo City nagapanawagan sa himata sang mga Ilonggo OFWs nga ara sa lugar sang gyera nga magpakig-angot sa ila sini nga opisina. Yari mga detalye sang mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Go ahead K5 Jenny. Okay, daligi lang, no? Ara na si K5 Jenny. Okay, daligi lang, mga ka-K5, no? Ngayong gabi sa kay Madam Merly Bustilio, sa kay Shen Ruado. Ngayong gabi. Ara na? Okay, sa liwat, K5 Jenny sa report, standby. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Jenny. K5 June nagapanawagan ang Public Employment Service Office sa Conpeso Iloilo City sa mga sulod ang isa pagid ka kuano. Ay gilang K5 Jenny kay ako naman tong nagsinabad. Okay, liwat. Liwat daligid lang no kay ang akon nga live ga sulod sa isa pagid nagadoble. Ara na. Okay, liwat proceed K5 Jenny. Panawagan ang Public Employment Service Office sa Conpeso Iloilo City sa mga himataas sa mga Ilonggo nga overseas Filipino workers nga makipag-angot sa among opisina nga ara sa pungsod nga may gera agud mahibaloan sa city government ila status to nga sang nagapadayon na kinagamo. Suno kay Mr. Gab Umadhay, head sa Peso Iloilo City nga paagi sa mga pamilya ka K5 June sila makakontak kag makamonitor ang mga OFWs nga naipit sa
giyera sa Middle East. Dugang pa sa natungdan matapos sa K5 June ang natabo nga pagbomba sa Qatar, ginatinghuan sa ila opisina nga mahibaluan ang status sa mga Ilonggo nga OFW didto. Sa karon K5 June bukas sa gihapon ang opisina sa Peso Iloilo City sa mga OFWs nga luyag magpuli sa syudad bangod sa nagapadayon nga giyera. Kag ini nga balitaan nga dalon sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapikan na naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan na para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko kay Galingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos! So, wala nang alang na tiyempo ta mga ka-K5 diri sa ato sini nga pangalagad. Buwas naman kita sa ato sini nga pagpangalagad diri sa K5 Night Watch. Ang alam sa bilog nga pwersa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon